Hospital nagpositibo sa COVID-19. Sa Balita National, 1,000 ka mga Pinoy makabaton sang unang dose sang COVID-19 vaccine sa bulan sa Oktubre. Presidente Duterte posible mabakunahan sa Mayo 2021. Sa Balita International, WHO ginpakalma ang publiko sa kahadlok na magsulod sa food chain. Sa Balita sa Sports, Coach Freddie Roach nagapati Manny Pacquiao dapat makaduha pa kampang antes magpapili sa pagka-presidente. Kag sa aton showbiz balita, RC Munoz, mas iprioridad ang self-love antes ang tanan. Sa aton balita espesyal, mga hindi husto nga paggasto sa mga millennials. Maayong aga Bacolod, may aga bilog-gabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw, Agosto 14, tuig 2020. Ang inyong news team, Aksyon and Defensor. Aksyon Boy Duran, sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang Intertropical Convergence Zone nag-apekto sa gihapon sa Luzon, Visayas kag Mindanao. Ang Visayas, Bicol Region, Mimaropa, Caraga, Northern Mindanao kag Zamboanga Peninsula maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may pulupanag sa pagtupa sang maramon nga ulan, pagparaguob kag pagpahilat bangod sang ITCZ. Mahuyang tutup kasarangan nga hangin halin namin na nasidlangan pagkadto namin na nakatundan ang mabatyagan sa nasidlangan sang Visayas kag Mindanao. Ang temperatura sa Bacolod kag Negros Occidental mabatyagan sa 24 degrees Celsius tubtub 32.2 degrees Celsius. Ang adlaw ra butlak las 5:45 kay na sa kaga kag mga tunod naman las 6:19 karon sa gabi. Ang mga balita lokal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Life Extension. Sa liwat sa aton mga ka-aksyon, good morning naman and welcome naman diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Subong adlaw ti Biyernes, Aksyon na boy. Ang aton nga mga ka-aksyon, ang iban, ano pa, unat-unat pa. Boss, sugod boss, sila gusto 15, ma-face shield na kita ko no. Oo, ma-face shield. Face shield na, kaya muna ang Another naman. memorandum sa DTA, sang kuanggali, sang Dole. Another requirement na naman sa aton para para mas sa safety naton Action Boy. Good morning, anay kay migo naton Ruben Logarta, dira sa Estados Unidos, kay Rona Pilada Lewis, sa US man, kag kay classmate ko niyo, Edna Baleneas Mendez. Good morning, kag kay classmate ko da Paul Mendez, mayang agaman. Suset Lumeda sa Bago City, good morning. Sa kay Miss Heaven, good morning man. Kay Jocelyn Andrada Changson, morning Action Boy and Action and monitor lang kami diri sa Barangay Mansilingan. Greet niya na lang dayon si Samson Changson nga naga-monitor man. Salamat sa aton President. Sa kay Dennis Richard Tiborgoma, good morning. Sige, test mic connection boy. Sa kay Christine Menyas Villalobos, good morning mga ka-aksyon. Good morning man sa Energy Fans Club. Stay safe kita tanan. Michael June Season, good morning Action Boy and Ann. Stay safe everyone. Happy listening lang sa kay Raymar Nunoy Drilon sa Middlesbrough, UK. Always good sila naga-monitor from Paranaque. Sa kay Tweety Maria, Action and never Never touch the outer part of your mask. Kaya dapat diri na di ho, diri ka lang sa ano. Thank you good Thank you good sa imo nga panugyan. Sakay Phil Alonsagay dira sa Japan, good morning. Sakay bro ko Edwin Miranda Senior, maayong aga bro. Good morning, kamusta ka da? Be safe lang. Sa kay Gracia Hareta Horbidalia sa liwat, good morning. Greetings from Silay City. Sa kay Sol Lama Barnacha, hi, mayong aga Bacolod, halin diri sa Thailand. Hello sa family Lama sa Barangay Handumanan. Kay Bad sa Perlado, Action Boy and Action Ann, tamyaw ko lang Perlado family sang Celine Home sa Fortune Town from Buson na Perlado of my San Road Yatsoka Zhuhai, China. MV gali Action Boy. MV San Road Yatsoka Zhuhai, China. Ang iya giniguro nga
location dito sa China. Sa kay Myla Dikito, good morning man. Kag sa kay amigo naton la Task Force Kasanag Commander, National Commander John Chong. Good morning man. Of course kay Catherine, maayong aga man sa imo. Sa kay Gingging Arroyo, sa kay Antonieta Yap, maayong aga. Dira kay Jen Borom, kag pare Arlene Borom sa Siyudad Sambago, good morning, no? Kag ang mga taga Bago City Hospital dira, keep safe lang kamo. Kabalo kita nga sila na sunod nila ang mga protocols man. Yes. Dira sa may isa dira ka doktor mo dugay sa aton balita, mabatian nila dire. Nga nag-positive, no? Asin ko, no? Ang song of the day, mga amo-amo na kayang-kaya na ni Aksyonan. Jose Harrison Lapinig Junio. Good morning, Action Boy from Sun Haven, Granada. Greet ko lang. Happy 7th birthday sa kay Jeremy Austin Tiborks Bahil. Pia sang Punta Taytay. Good morning and happy birthday. Dennis Malaga. Greetings from Malaga family halin sa siyudad sang La Carlota. Nga may isa dra ka barangay lockdown, no? Dugay sa balita ta mabatian man na, no? Subong kuan gid mga kaksyon na. Halo-halong kita kay daw nagadamo ang mga kaso sang COVID-19. Medyo halong lang kita, no? Ang isa gyapon sang aton nga tumanon gid ning kuan ano pa ron gani na ng mga protocols blang mga minimum health standards. Wearing of face mask, panghugas kamot, kag social distancing. At sige, standby na kita na mga kaaksyon sa Aksyon Balita Morning Edition sa aton mga balita lokal. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Pagdayon Aksyon Radio, Bacolod saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year Art Tayhupon, Reporter of the Year Brian Morden, News Presenter of the Year Boy Duran, Special Awards for Administrative Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga kaaksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Balita Morning Edition. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, nag-aayo ang grupo sa mga manunudlo sa Negros Occidental nga i-postpone ang pagbukas ng klase bangod sa peligrong dala sa COVID-19 pandemic sa mga estudyante kag mga manunudlo. So, kay Dr. Gualberto Dahaw sa Alliance of Concerned Teachers Negros, nagasaka ang kaso sa COVID-19 sa Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod kag hindi dapat nga magrisgo ang mga manunudlo. Sa interview sa Aksyon Radyo Bacolod, ginpahig ni Dahaw nga bisan pa nga ipatuman ang blended learning, risgo ini sa mga manunudlo bangod kinahanglan nila nga magwa ka magpanagtag sang modules sa mga estudyante. Duha pa ni Dahaw, kinahanglan nga magbalik ang mga manunudlo sa mga eskwelahan, agud i-plaster ang mga modules nga gamiton sa mga estudyante. Isa pa sa ginakabalak-an ni Dahaw tungod sa pihak nga regular nga i-disinfect ang eskwelahan, ilabi na ang gingamit bilang quarantine facility, apang hindi masiguro nga wala sang kagaw nga nabilin. Nagapaguna sa gihapon ang syudad Sumbago nga may pinakadamo nga kaso sa COVID-19 sa Negros Occidental. Sa tali nga ginpresentar sa Provincial Incident Team o PIMT as of 12 noon sa August 12, ang bago ang may 59 ka mga kaso ginasundan sa Sagay nga may 46, Cadiz nga may aras ng 40, Silay nga may 39 kag Kabankalan nga may 35. May kabugusan naman nga 715 mga confirmed cases sa probinsya. Sa diin, 100
146 sa mga ini ang asymptomatic kag o kung ang symptomatic kag 569 naman ang asymptomatic. Pinakadamo naman ang mga LSIs nga may 453, OFW nga may 142, domestic nga 99, frontliners nga 17, apor nga 12 kag duha ka mga nakatagd sa Negros Occidental apang residente sang iban nga probinsya. May 351 man nga active cases, 361 ang recoveries kag 3 ang napatay. Temporaryo nga ginpauntat ang pagbaton sang admission sa mga pasyente sa Bago City Hospital bangod sa ginpatigaon nga decontamination kag disinfection. Ini matapos nagpositibo sa COVID-19 ang isa sa mga doktor nga naga-duty sa among bulungan. Sunod kay Mayor Nicolas Yulo, ginsugda na ang contact tracing sa mga persona nga naka-close contact sang doktor kag sumong naka-home quarantine na. Gintugutan naman nga makagwa ang mga pasyente nga kinanglan i-discharge kung na pwede na nga ma-discharge samtang ang ibarang ginsaylo sa pribado nga kwarto. Ginklaro sang alkalde nga bukas sa gihapon ang emergency room para sa mga emergency cases. Ang doktor nga nagpositibo ang residente sang siyudad sang Bacolod. Magabalik ang normal nga operasyon sa ospital sa Lunes, Agosto 17. Kita ka doktor nga nag-positive. Nag-contact trace kita, tanan nga close contact niya. In-isolate naton, patigayon man ang swabbing. No? And they will remain in isolation until matapos ang magwa ang result nila. Si Mayor Nicolas Yulo sang siyudad sang Bago. Luwas na sa kataragman si EB Magalona Mayor Marvin Malacon samtang naka-admit sa pribado nga hospital sa siyudad sa Bacolod matapos nagpositibo sa COVID-19. Inangin pahayag sang iya legal counsel nga si Attorney Ariel Malunes. Sunod kay Malunes, si Malacon ang una nga nagbatsyag sang pagpanalakit sang lawas kag on and off nga hilanat sa tung Agosto 2. Dugang pa ni Malunes, nagpati ang alkalde nga isa lamang ini ka normal nga ginabatsyag bangod sa maulanon nga panahon. Apang sang ini ang nagbatsyag sang ubo, desisyon ng alkalde nga magpa-swab test tubtub nga nagpositibo sa virus. Ginklaro ni Malunes nga umpisa sa magbatsyag sang sintomas ang alkalde, wala na ini makapadulong sa EB Magalona Town Hall kundi nagtener na lamang sa Bacolod. Ginkumpirmar man ni Malunes nga may mga immediate family si Malacon nga nagpositibo man sa COVID-19. Sa karon nagserbi bilang acting municipal mayor si Vice Mayor Eric Matulak. Si Malacon amo ang unang opisyal sang gobyerno sa Negros Occidental nga nagpositibo sa COVID-19. He's okay. Kag base sa mga istorya na okay man lang. In fact, ang maligan ni Sakon, hindi ako ay kailangan ni kabalo ng COVID ni. So, mo lang normal. Galing kita mo lang na kabalota ng COVID na positive ta. So, kung pamangkuton mo ko sa kondisyon niya, okay gid sa subong. Ang kawahin sa pagpahayag ni Attorney Ariel Malunes. Ginkonformar ni Bacolod City Administrator M.A. nga mayara sang duha ka mga panibagong empleyado sang syudad ang nagpositibo sa COVID-19 base man sa resulta sang RT-PCR test nga nagkuha sa tong Miyerkules ng hapon. Suno kay ang ini nga mga empleyado ang na-assign sa Public Affairs and Assistance Division o PAAD kag personnel nga naga-duty sa merkado sa syudad. Doa pa ni ang ini nga datos ang kabahin sang 32 ka mga positibo nga test results ang Corazon Luxina Montelibano Memorial Regional Hospital Biological Laboratory sang Miyerkules. Ginklaro ni ang nga hindi pa siya sa karon makahatag sang patud nga kadamuon sang mga empleyado nga nalatnan sang among balatian bagod inisyal pagid lamang nga report ay namaton gikan sa City Health Office. Sa namunuan nga magluwas ang panibagong resulta, una na nga naka-record sang positibo nga kaso sang COVID-19 ang talatapan sang General Services Office kag Land Tax Division sa din duha ka mga empleyado sang syudad ang napatay. Padayon subong ang aton nga pag-train sa mga barangay contact tracers. Ang ginhimo ta is ang tanan nga barangays ginpangayuan ta sila sang ilaman nga contact tracing team. Ang kabahin sa pahayag ni City Administrator M.A. Wala pa sa opisyal nga resulta nga nabato ng Panasiatic Solution sa nga positibo sa COVID-19 ng isa ka babae nga ila empleyado nga damlag lang napatay. Sa interview sa Aksyon Radio, ginpahayag ni Shoni Hihara, ang General Manager sa kompanya, ginklaro sining nga ginakabig pa lamang nga COVID-19 suspect ang napatay bangod wala pa sang opisyal nga resulta. Suro kay Hihara, Hulyo 30 sa uli nga nag-duty ang empleyado kag naglayd ang ipamatsyag sang Agosto 2, tubtub ini ang nagpa-check up. Sa impormasyon ni Hihara, ang pasyente ang
asthmatic kaga napatay sadtong Domingo, Agosto 9. Ginklaro ni Hihara nga hindi man matuod ang nagalaplag nga impormasyon nga may 200 sila ka mga empleyado nga nagpositibo sa virus. Gintugyan ni Hihara sa Bacolod CHO ang pagpalayag sa ilang empleyado nga nagpositibo sa masakit. Apang sunod sa iya, may isa sila ka empleyado nga positibo nga nag-ayo na ang kondisyon. Nag-apilar si Hihara sa publiko nga hindi pag-i-discriminate ang ilang mga BPO employees kasunod sa report nga may empleyado sila nga ginapahalin sa ginarentahan nga boarding houses. Nagpasiguro si Hihara sa nga ginasunod sa kumpanya ang tanan nga health protocol kag mga measures kontra COVID-19. Clarify ko, she was COVID suspected case. Unfortunately, asthmatic ni siya also. So, wala gitaya kabalo, no? Kung it was an ordinary asthma, severe asthma attack, or it was COVID, she had the symptoms, kaya mo na nga suspected case siya. Ang kabahin sa pagpahayag sa General Manager sa Panasiatic Solution, Shawnee Hihara. Tatlo naman ka mga COVID-19 positive cases ang nagdugang sa Teresita Halandoni Provincial Hospital sa siyudad sa Silay. Sunod kay Provincial Incident Command Team spokesperson Chacha Magallanes Tan, ang tatlo nakadestino sa among ospital kay nagtrabaho bilang administrative clerk, nurse supervisor kag medtech. Dunga pa ni Magallanes, nagnitibo na sa RT-PCR repeat test ang tatlo ka mga medical doctors sa among ospital nga una nagpositibo sa virus. Inisilang kalakipman sa mga empleyado sa idalom sang gobyerno probinsyal sa Negros Occidental. Sa kabugusan, may 14 ka mga provincial government employees ang nagpositibo sa COVID-19. Ang Teresita Halandoni Provincial Hospital amo ang inamtangan sang molecular laboratory nga nagapatigayon sang test para sa COVID-19. Ipaidalom sa mandatory 14-day home quarantine ng mga kadisnon nga nagahalin sa syudad sa Bacolod kag iban pa nga mga high-risk areas sa Negros Occidental. Ini ang nasad sa executive order ni Mayor Salvador Escalante Jr. nga kabahin sa health kag border protocols sang syudad. Apang ginklaro sang alkalde nga wala masakop sang EO ang mga frontliners, essential workers o kun authorized person outside of residence basta magpresentar lamang sang government o kun company identification card o kun iban pa nga mga proof of qualification. Ang mga kadisnon naman nga nagatrabaho sa business process outsourcing nga may kaso sa COVID-19 positive ang dapat nga magpaidalom sa quarantine kag RT-PCR testing sa St. Andrews Place Park 2 Healing Center sa Barangay Tinampaan, Syudad sa Cadiz. Ang magapadulong sa syudad sa Bacolod kag magatiner sa masobra sa 3 ka adlaw ang kabigon nga persons under monitoring samtang ang magasulod sa Cadiz halin sa Bacolod ang dapat nga magpaigangod sa punong barangay, midwives o kun barangay health workers sang padulungan nga lugar. Nagapadayon pa ang training sa mga contact tracers nga gintukod sa syudad sa 61 ka mga barangay bilang kabahin sa pagpabakod pa nga nahimo sang karon nga administrasyon sa pag-away batok sa COVID-19. Sunod kay City Administrator M. ang tagsa ka mga barangay ang gin-require sang hindi magnubo sa napulo ka mga personnel nga mo magabulig sa pagpatigayon sang contact tracing. Dunga pa ni Ang, base sa formula ang ipapanahog sa DOH, ang Bacolod. Ang nagakinanglan sang 787 tanan ka mga contact tracers, agud mga epektibo ang trabaho sa tagsa ka mga barangay. Ini ka mga contact tracers ang inalakipan sa mga barangay officials, tanod ka mga miyembro sa Barangay Health Emergency Response Team o kung BHERTS. Kadayon subong ang aton nga pag-train sa mga barangay contact tracers. Ang ginhimo ta is ang tanan nga barangays gin pangayuan ta sila sang ilaman nga contact tracing team because ang target naton is 787 contact tracers for Bacolod. Si City Administrator M. Ang. Sa kanapusan nga balita lokal, permado na nila Carlota City Mayor Rex Halanduon ang Executive Order No. 56 series of 2020 nga nagapaidalom sa lockdown sa barangay RSB umpisa alas 4 kay nasang gagahon Agosto 14. Sa Facebook post sa nga Mayla Carlota o kung Mayla Carlota, base man sa nasad sa EO, magalawig sa tubtub pito kaadlaw ang lockdown. Ang tuyo sa pagpaidalom sa lockdown, nagud nga mapunggan ang padayon nga paglaptas ng COVID-19 sa nasambit nga barangay kag syudad. Nahibaluan, sa pinaka-latest nga datos, may 8 na ka-residente sa barangay RSB ang positibo sa COVID-19, kag kalakip diri ang empleyado sang City Hall kag barangay kapitan. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:25.
1,000 ka mga Pinoy makabaton sang unang dose sang COVID-19 vaccine sa bulan sang Oktubre. Samtang Duterte posible mabakunahan sa Mayo tuig 2021. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Life Extension. Sige. Good morning naman kay Marjorie Villaflor Tipsay. Marge, good morning. May Cautivardo Henyo sa kay Antonieta Yap, Magdalena Tan. Mga Chinese niya ginapang-greet ko mo. Antonieta Yap, Magdalena Tan. May C pag ina. Bato ka na. Mga inchik niya. Again kay Edna Mendez. Good morning kay Paul. Good morning, man. Sige. Sa kay Leia Cordova Maranyon Aritanyo, good morning, Action Boy and Action Ann. Sige, good morning, man. Kay Ma'am Vanessa Mayo, hello ko no again. Nasa ato nga duwa. Good morning, Bacolod. Sa ilaya ko na Action Boy, wala sila gasuksok sa face shield. Dire mo lang sa ato niya may face shield nga gina-recommend actually ang DOH. Pero ti ang kuan niya nag-memorandum gidya ang Dole nga sa mga empleyado, sa mga workers, masuksok gid face shield. Sila nga din ni Sancho niya tani ang mga empleyado, ang mga employers na mong mabakal sang face shield para sa empleyado. Kag may ginset pagid Action Boy ang DOH nga suggested retail price. Correct. Ang suggested retail price 26 pesos to 50 pesos. Hindi ka na magpalapaw ha. Sila sang iba niya ti paano tayo mga kaganansya man. Okay ti amo na ang ginset no? Happy 11th birthday gali reaction an sa kay Daniel Menyes ang hinablos ni Kristen Menyes Villalobos. Happy 11th birthday karon nga adlaw. Din ka na, Leia Cordova Aritanyo, dali lang may laktawan ta diyo, si Tharus Garcia. Please greet my sister Lucy Garcia sa Purok de Bolgado, Barangay Alihis. Sige, di ka na kay Vanessa. Eden Gatilugo, good morning Action Boy, and good morning. Sige, go. Actually, Action Boy, si Ma'am Vanessa, gali may pag-greet sa Kagina. Patamyaw ako na iya classmate nga si Kiara Salde, gali, may pateri sa Sino, naton, hindi ko chindi. Ambaya, patamyaw sa classmate, Kiara sa Legali, may pateri to teacher Amelia Bosimi. Okay, sige. Hi, classmate. Good Thursday evening from Minnesota. Keep safe lang. Always talk to you later. Love you. Sakay. Bukalawig-lawig iyan, di ba? Ed Chris? Oo. Acosta? Nagpangayos sa bulig sa papa niya nga ginadialysis. Positive sa COVID. Ari lang siya sa Balay Subong. Wala nang gid kami. Aga pang sa bulig. Wala naging kami dalaga na ospital nga dalaga na hindi sa Bacolod tanan wala nagabaton positive patient. Yes, oo. Kulig-lawig. Kulig-lawig ganyan ba ko? Jocelyn Arisivita Olak, good morning man. Kagay Jean Ma'am Ligaya Abeto, Action Boy. Okay, good morning Ma'am Ligaya. Sa kay Jean Osiser, mayang aga. Lani Recania, JM Yabia, Alex Fuentes. Good morning, sir. Sa kay Jeremy Balges Eatery is watching Connection Boy. Sa kay Cherry, Erica Rojo Asyado, good morning, Action Boy. Kay Action and always gid kami diri naga-monitor sa Quezon City, Metro Manila. Kay Evelyn Pomosino, mayong aga Action Boy and keep safe everyone. Kay Momo Moises, morning. City Health Office na. Sige. Mga Sambago. Sambago. Monitor lang sila kuno and more power. Sige sir, daghang salamat. Sa kay Migo na tong Jan Chong, good morning man. Sa Task Force Kasanag. Nag-greet ko naman sa kina. Sir Jan, good morning sa liwan. Sige. Standby na kita mga aksyon sa mga balita nasyonal. Diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Mensahe nga may dala paglaom kag kasanat Inuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon
karon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balitang gala. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 7:31, detalya na sang mga balita nasyonal. 1,000 ka mga healthy nga Pinoy ang makabaton sang unang dose sang COVID-19 vaccine sang Russia sa palabuton nga bulan sang Oktubre. Sunod kay Dr. Jaime Montoya, Executive Director sa Department of Science and Technology, Philippine Council for Health Research and Development, ginpakita sa ila sang manufacturer sang bakuna kung ano ka epektibo ang Sputnik 5. Sunod kay Montoya, ang bakuna nagapagawa sang nakigo nga antibodies kag safe apang mayara lamang sang adverse effects. Pareho sang hilana at pila ka adlaw matapos ang injection. Ang Pilipinas ang mag-intra sa phase 3 sang medical research nga pagapondohan sang Russia. Ini ang critical stage sa din linibo ka mga pasyente ang bakunahan para matest ang kaepektibo sang vaccine. Sunod kay Montoya, ang mga healthy nga Pinoy ang pwede nga magboluntaryo sa clinical trials. Ang 1,000 ka individual kuhaon sa ginpili nga mga lugar nga mayara sang mataas nga COVID-19 transmission. Ginalantaw sa palasyo nga sa Mayo 2021 hatagan sang COVID-19 shot si Presidente Rodrigo Duterte. Sa televised briefing, ginpahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque, makabaton si Duterte sang Sputnik 5 vaccine sa Mayo 1, 2021 pero dapat ini ang aprobado sang FDA. Sunod kay Roque, i-review sing vaccine expert panel ang resulta sang phase 1 kag 2 sang clinical trials sa masunod nga bulan. Ginpahayag ni Dr. Jaime Montoya, ang Executive Director sa Philippine Council for Health Research, ang bakuna ang posible maging available na para sa commercial use sa Abril tuig 2021 sa Pilipinas. Si Montoya ang kabahin sang team sang Philippine Health kag vaccine experts nga damlaglan nagsapol sa mga manufacturers ng bakuna sa Russia nga Gamaleya kag iban pa nga Russian investors angod sa phase 3 sang clinical trials sa Pilipinas. Ang phase 3 sang clinical trials ang mag-uumpisa Oktubre 2020 tubtob Marso 2021 kag ang Russia amo ang magabayad. Samtang ginpahayag na Dr. Jaime Montoya nga ang bakuna dapat unang maaprubahan sang Russian FDA antes nga aprubahan sang FDA sa iban nga mga pungsod. Doon pa ni Montoya, ginalantaw sang Russia nga ang bakuna ang maaprubahan sang FDA sa Enero tuig 2021. Ginpaatag ni Montoya, ang pag-apruba sang FDA sang Russia ang separado sa pag-apruba sang gobyerno sang Russia. Bangod ang katapusan nga approval ang para lamang sa certification nga emergency use bangod sa COVID-19 pandemic. Ginpahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque nga handa ang Pilipinas sa magtrabaho ko po ng Russia para sa clinical trials, vaccine supply kag production. Ginpasiguro ni Roque nga mag-aagi sa proseso ang tanan kag wala nagalapas sa kasugmuan para sa safety sang publiko sa tion nga mangin available na ini. Sura pa kay Roque, dako ang mabulig sa international cooperation sa pagpaayos ng ikayong lawas ng publiko sa karon ang bugos ng kalibutan padayon ginapahigbatuan ang pandemic. Una nga nag-anunsyo ang Russia sa pinakaunang nga COVID-19 vaccine kag umpisa ang distribution sa medical workers kag sa mga vulnerable sectors. Samtang nagresulta sa pagpagawas ng safety warning sa pila ka grupo ang pag-aproba ng Russian regulators sa vaccine nga ginatawag Sputnik 5. Sa iba maraton nga balita nasyonal, ginpahanundom ni Senator Bongo ang DOH sa ila obligasyon nga paghatag sang COVID-19 hazard pay, iban pa nga allowances kag benepisyo sa mga health workers sa hustong oras kag nagasunod sa ginasaad sa layi. Sunod sa Senador, iaidoso ang provisyon nga paghatag sang dugang pa nga mga benepisyo kag allowances sa mga frontliners nga nagasunod sa layi ilabi na subong nga may health crisis. Doon pa ni Go, nagligad nga bulan, nanawagan siya sa gobyerno ng hatagan sang COVID-19 hazard pay ang public health workers kag bilang sabat nag-issue sang Administrative Order No. 26 ang gobyerno nga ginasaad ang guidelines kag rates nga ihatag bilang hazard pay sa public health workers nga required magtrabaho sa panahon sang ECQ. Ginbuksan ni Go ang issue matapos niya mabaton ang report nga isa ka pamilya sang napatay nga health worker ang wala ginatagan sang husto nga kantidad sang hazard pay. Ginapaabot sa Agosto 17, i-anunsyo ni Presidente Rodrigo Duterte ang bagong community quarantine classifications. Isa kadlaw antes magdakop ang istrikto nga lockdown sa Metro Manila kagaipin nga mga probinsya. Magapabilin sa modified ECQ tutob Agosto 18 sa Metro Manila, lakipan ang probinsya sa Bulacan, Cavite, Laguna, kag Rizal kasunod sa apelasyon sa mga health workers nga time out bangod sa pagsaka sa COVID-19 cases. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, ginapaabot nga si Duterte ang magapalayag sa publiko sa Agosto 17
kag i-anunsyo ang bago nga quarantine classifications. Una na sadto nga ginpahayag ni Roque nga highly unlikely nga ipabilin ang Metro Manila kag iban pang lugar sa MECQ bago nagakaubos ng resources ng gobyerno para sa COVID-19 response. Gin-suspend na sa GSIS tubtob Disyembre 31 ang Annual Pensioners Information Revalidation o KONAPIR. Ini para maproteksyonan ay kayang lawas ng GSIS pensioners subong nagapadayon ang COVID-19 pandemic. Ang wala nakaproseso sang appeal sa bulan sang Marso tutub Hulyo bangod sa lockdown, makabaton sa gihapon sang pensyon. Sa masunod nga tuig, mapatuman na sang online appeal ang GSIS. Bilang pagpanghanda, ginainggan nyo sang GSIS nga maggamit sa ang ila pensioners sang online appeal bangod mahimo sila makareport pag sa video conferencing gamit ang Facebook Messenger, Viber, Zoom o kon Skype. Sa katapusan nga balita national, ginsungkan ni Moro National Liberation Front founding chairman Nur Mizwari sa Philippine National Police si Abu Sayyaf leader Andol Hihad adang susukan sa iya pulian sa syudad sing Davao kagabi. Ginkumpirmar ni PNP Chief Police General Archie Gamboa ang pag-aresto kay susukan sa diin ginpangunahan sing Davao City Police ang negosasyon matapos magkabaton sing impormasyon nga ang masupog nga Abu Sayyaf leader ang gindala sa syudad agud ipabulong. Si susukan ang ipaidalo pa sa medical check-up sa Camp Quintina Merecido Hospital sa syudad sa Davao antes i-turn over sa Armed Forces of the Philippines General Headquarters sa Camp Aguinaldo sa syudad sa Quezon. Sa nabaluan, si susukan ang isa ka Abu Sayyaf leader nga masupog sa kidnapping kag pagpamugot sang ulo. Ang gin-discharge ang gin-charge sa 23 ka counts ng murder, 5 counts ng kidnapping and serious illegal detention kag 6 ka counts ng frustrated murder. Aksyon na Philippines Standard Time, las 7:38. Kag para sa aton mga Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon Aksyon radyo. Nga. Sige, Action Boy, pabalik diri sa aton nga mga greetings sa Facebook Live. Sige. Sakay, Ontalan, Pacheco, Federico, good morning. Gawa nung art na ni Sahaw. Action Boy pa lang gagagsyonan. Let's greet Jose Kambang. May wala na bala mga amuna. Halim kay. Alam mo gid sa sapak na yung mga amuna yaman. Balo ka sala man na sila mo. May na lang ng mga amuna iya. Edwin Miranda Senior, Teresa Linaha Kayaw, Rodely Gumayan. Good morning. Sakay, Benjo Gonzalez Gargaliano watching live from City Heights sa Barangay Tacoling. Get well soon kay Mrs. Ko Charito. May masakit ni Goro. Sige Greet na dayon kay Mama Yan, Neresa, sa bayaw niya nga si Jansel, kag manghod niya nga si Bex, kag si Vansha. Sa kay Benjo Gonzalez Gargaliano. Correct? Okay. Kay Ma'am Marlene Diaz. Sabi ko si Ma'am Madeline Diaz. Madeline. Good morning! Sige, si Edwin Pineda, mga agaman, sir.
Richel Aguarense, great ko lang family Aguarense, Manaay Bailon Morales. Salamat. Si kay Angel Pink Placido. Good morning. Sige. May na... Sa kay Figure ng Phil Alonsagay, good morning man. Sa kay Antonieta Yap, ato na tami ako nakita mo inchikli, no? Kay Antonieta Yap, pag si Gulat ko sa Magdaltan. si. Ha? Gulat ko sa si. Sa ano? Si. Si nga. Pilido. Action Boy sa kay Edmar Kilitar. Good morning, Action Radio. Watching live from Bago City. Great lang ko na dayon sa Bidonia family kag kay Tiyay. Bebing. Mga taga Kuanis Laguro ay, mga taga Puro Kamya ay, mga Sabidonya, mga taga sa Dampi, no? Sabidonya family. Si kay Leiden Navarrete. Good morning, man. Sige, good morning man dira sa imo. Kag, kasi kakita ko na ng after na makita ko bala, madumduman ko lang i-greet sila. Makita ko sila sa uli, gali ara sila nag-monitor, no, sa aton nga FB Live. No? Galing kay, isa ko i-appear, no? Isa ga-appear, tingala ko Late lang. siya kung kayo sa mag-appear. Late siya mag-appear. Wala mag-end ng live. Mo pa lang siya mag-appear. Sige. Kumusta ka na da? Lynn, asyat ka na? Leiden Navarrete? Dra ka na? Kaya doon sa naguntat, ano naman siya, oh? Naguntat man di sa sakon. Naguntat doon sa simo. Naguntat man di sa sakon man, oh. Hindi ko man sa makita. Anyway, sa Familia Osison, dira sa Amerika, no? Sa kaya, akong classmate bala from Houston, Texas, si Susan Jaime Allen. Good morning, man. Sa kay Anabel Ceruelo Lobrido. Sige na, correct. Good morning, man. Ginawa ako. Kay kumare ko da May Cautivardo Henyo. May aga. Sa ako mga inablos bala eh. Good morning ko mga inablos bala. Inablos mo. Si Kevin, Paul Kevin, si Katkat, si Nikki, si Lance, si Disime. Good morning din sa inyo. Sa kay Mark, good morning, man. Kay Darrell. Sige. Sa kay Mama de Castro, Action Boy, nag-monitor na siya from time to time. Gid ang Action Radio, man na siya nagapamati. Ma'am Benefia Monte Castro sa barangay, sa Felisa Elementary School. Sige, okay. Junel Havaliana, good morning kay Sorab Javier sa barangay Tomato Sumag. Muna tomato. Standby na sa dugang naton nga mga balita. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Aksyon Radio, Bacolod Salmudo. Ginpasidunggan bilang Action Radio Philippines Standard Time na 7:44. Kagkaroon sa detalye sa aton balita international, ginpakalma sa World Health Organization ng publiko angon sa nagalaptang impormasyon nga ang paglaptas ng COVID-19 mahimo matabo sa mga food chain. Sunod kay WHO Head of Emergency Program Mark Ryan, hindi dapat magkakulba ang publiko sa nasambit nga impormasyon bangod wala sang ebidensya nga ang food chain mahimo umpisahan sa paglaptas ng kagaw. Nag-apilar si Ryan sa publiko nga hindi dapat pagkahadlukan ang pagsulod sa food chain para magkaon, food packaging ukon ang ginadeliver man nga mga pagkaon. Sa balita naman sa patag sa pagnegosyo, ginpahayag sa Department of Tourism nga nagnubo sa 72% ang revenue para sa tourist arrival sa Pilipinas halin Enero tubtob Hulyo ikumpara sa pareho nga panahon sa tong 2019. Sunod kay Undersecretary Benito Bengson Jr., 1.3 milyones lamang ka foreign arrivals ang record sa Enero tubtob Hulyo. Doon pa ni Bengson, natapos na sang Tourism Department ang response kag recovery plan nga tuyo liwat mapatib-o nga industriya sa masunod nga 3 ka tuig kasunod sa epekto sang COVID-19 pandemic. Tutukan sang DOT ang pagpasanyog sa domestic tourism sa pungsod agon mabuligan apektado nga mga stakeholders nga makabawi sa ilas ni kapierdihan. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 48 pesos kag 86 centimos, Singapore dollar 35 pesos kag 60 centimos, Hong Kong dollar 6 pesos kag 30 centimos.
Kag sa ato naman balita showbiz action boy, mas prioridad sa karon sang aktres nga si RC Munoz ang self-love. O kung napaghatag man balabili sa iya kogalingon antes ang tanan. Sunod diri sa aktres sa tung panahon nga mayara pa siya sang karelasyon, ginhimo niya ang tanan, balang ginhatag ko na ang tanan pero ginbayaan man sa Japon. Kasal. Dugang pa din ni RC ang natun-an niya sa mga past relationship niya. Amo nga dapat may ibilin ka man. Ibilin ka man sa imo kaugalingon. Yes. Kaya kung kiss ako na kung sobra-sobra, kakalipat ka na nga imo kaugalingon. Do wala mo na ginapalangga. May tendency kun ka isa. Ang balansi ba kuno you cannot love others without loving yourself. Yes, amo pag gina-action boy. So ti amo na di ang hambal man ni RC nga unahon niya danay ang iya man nga kaugalingon antes ang tanan. If ma-remember action boy, nakarelasyon ni RC ang negosyante nga si Anthony Nang kag ang ilang nga relasyon naglawig ini sa nga duha ka tuig apang natapos sang 2019. May before pagid siya nga nangin karelasyon ay ning si Buddy Del Rosario apang nag-break sila sang 2016. Wala din nahibaluan kung sino diri sa duha ang iya ginamin about nga ginbuhos or ginhatag ya ang tanan. Sa duha niya ka mga nakarelasyon. Sige. Balita kita sa matag sang sports. Nagapati si Hall of Fame trainer Freddie Rhodes na dapat makaduha pa kahampang si 8th Division Champion Manny Pacquiao antes mapapili bilang presidente sa Pilipinas. Sunod kay Rhodes, siya na ginistorya si Pacquiao angot sa plano sini, kaya nabuhutyag naman sang interes ang pambansang kamao. Ang 41 anyos ka fighting senator ang nagimo sang kasaysayan matapos siya ginpierde si Keith Thurman via split decision para makuha ang WBA World Welterweight title sa MGM Grand sa Las Vegas. Si Rhodes nakapangita sa karon sang duha ka may potential ka kontra para kay Manny Pacquiao. Balita espesyal! Oh. Ano parang ganahan sila black kantahan ni Black Song of the Day ni Dennis, oh, be? Dumatulog man ko na. Hindi ka na magtulog Sa pagsapit ng dilim. Ay, kaglibagon ka magaling magkanta man. Tiyala ko na matulog. Ano nga? Ikaw kanta. Diba? Sa pagsapit ng dilim, ikaw na sagad ako'y naghihintay pa rin. Di ba matulog ka sa iyong maagang pagdating. Tarara. Pagkat Mabutlak ako'y na nababalisa, pagsapit ng dilim paniyaya ho. hindi kakapiling. Bawat sandali mahalaga sa atin. Tong, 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 tong. Ikaw, nga lang masiling ka na matulog. Kaya libagon ka. Alam ko lang siya, oh. First time ko nakabate. Action Doran. Ginaway ko din action boy, oh. First time ko. Action Doran. Ginaway ko din action boy. Awaya, di saya. Niyala ko nga. Amo na gani, nga ginatapit ko lang action boy. Wala ko kanta, di ba? Tama na! Abi ko, anay ko manupla ka lang libago. Nasta sa kanta. Anong manupla man? May araw ang tao nga bisa manupla. Kalibagon mo. Anong po ginayaman? So, dali na kita action boy, ano naman Chris Simon Bilaong Abadilla, good morning. Hindi na magbasa. Ari na siya sa kwan sa seminaryo, nasulod na sa seminaryo. Atin na sa Ateneo, subong si Simon. No? Good morning. Sige, good morning. Go ano na ang balita? Sige na action boy, stop na stop. Di na kita sa mga usual yung ginahimo sa mga millennials nga nagahimo kita balasang sala action na boy nga pinagusto lang gasto nga wala sa lugar. Okay, bala kang mga millennials subong. Ikaw ara ka na bilong ka na sa millennials, ano? Hindi pa kita mga bata pa gidya. May mga bata pa gidya mo. Sa una kami 10 years old pa lang ko sa una at least gulo income na ko tanong ko sa balay galibod ko tinanok na saging, ko kumputo na yan. Lang na. Mga 10 years old ka pangita na ko 16, 15, sa mga edad mo na yan, may mga source of income na ko na. So mga kabataan, 20 anyos, nagapangayo pa siya po sa ginikanan. Lain din kabataan sa mong, no? 20 anyos, nagapangayo pa sa ginikanan. Grade 2 or grade 3 ko to sang una. Nga, ginapa, kami ni Mother Earth, puto. Galibod. Oo.
So, hindi ko malibod man. Oo. Sa mga action boy, ang una-una gid nga mga problema kun kaisa nga ginahimo sa mga millennials, na balang pinagusto lang G na G, kumbaga, go lang ng go. Sige, las na gasto. Hindi man nila kwarta mo. Hindi man nila pagabudlayan mo. Kay papa manhalin na or kay mama manhalin ate. Pag gusto, gasto. Kung na kulangon gani, kulangon sang cash, automatically. Hindi na pagbasaha. Hindi pagbasaha. Buyong gini si Dennis. Hindi pagbasaha. Wala ka ba naging basa? Hindi pagbasaha. Sige. Hindi pagbasa, hindi ko na kanya concentrate sa nga akong ginabasa. Sige. Action boy, ang problema kung kaisa, kung halimbawa, wala ka na kwarta, kahit di man gani gasto, ka lang nga gasto, may tendency kung kaisa nga napamensan mo, may kwarta pa ko sa akon nga ATM. Matik na yun, minsan mo, withdraw ka na yun. Kung wala man deposituhan na ni mami. Oo, di ba? Amo na ang problema. Pag-abot nga daw alang-alang na, di nga kay. Kaya wala na bilin. Maroon ko ng mga friends mo, willing man mga magpahulam sa imo. Gusto ginahagad ka pa ng labla pero may kagasto kaya. Oo. Kung mo na ginahagad ka, kagasto ka mo. Kung wala ka na, wala ka ng friend. Kung di ka magasto, di ka lagaron man. True. Pila makita mo na sa FB, may nakapost na to, tutos lagali yan, nagtipon-tipon. May bago naman silang mga group of friends. Wala ka na. So, mo na action boy. Ang ikaduha, ang bisyo. Ang problema ni kung kaisa, kung hindi mo bala mauntat ang imo nga bisyo, ti amo ni ang nagapaubos man sang imo nga kwarta, nang bisan wala ka na, pero kay tungod bisyo mo na siya, baklon mo gid sa. Correct. Example na lang, ang alak. Ti, di ba, dumiyara gid tao nga hindi ka tulog kung hindi makainom. Bisyo mo, bisyo. Umana nga ako, inuman ko bro, huwag ko na ya, silinga daw, kinanglam, inom gid kung goya. Kung daw pang pag-relax. Occasional drinker, kuya. Kung may okasyon lang. Ang sunod action boy, mga malahalon nga mga ilimnan. Hindi ba lang mahilig sa mga milk tea? Di ba ka, mahal ba sa milk tea? So, ang kape, pag action boy. So, amo ni ang problema kay wala man siyang problema in terms nga nagdamo na ding mga nagbaligya sa milk tea. Ang problema kung ikaw hindi kaya kabalo mag-control sa kaugalingon mo. Okay man nga magbakal ka pa nalagsa para masaburan mo man ang sabor sa milk tea, pero kung daw kada adlaw-adlaw na lang, amo na lang ng imo nga mahal na sa milk tea, di ba? Dapat may pamensaron ka man mga alternative or mga healthy man balang nga mga juices. Para mag-less man ang imo nga galastuhon. Sige. Ang next action last time. Ari nang kuwang kuway. Ang perme nagakaon sa gwa. Oo. Diba? Kung inabalang himuon mo na iya nga habit. Nga daw ay kay galuto sa inyo balay. Gwa ka lang perme nga gwa. Gwa ka na lang. Subong kay may COVID, nadak lang sa gwa sa inyo balay. Ang subong naman gwa ka lang sa pertahan nyo ba? Gawlat. Total. Gawlat. Nadak ka kaon sa gwa. Sa pertahan nyo. Di ba kung di ka na niya pong gabi sa gwa. Sa gwa lang sige mo nga. Kung saran nyo lang bla. Kaya kung ano subong. Pero ang isa naman niya subong yung action boy nga nag-uso, ang inang nagapa-deliver. Tipa-deliver, Di ba? Kung ka nagaluto, wala ka nagaluto. Yung nagagawa sa guwa mo, deliver ka lang bla. Pila na daan ang gastuhon mo. Bayad pa sa nag-deliver. Correct. Kung everyday magbayad, mag-amo ka na, dako gyapon imo gasto, hindi ka gid makatipid. Ano pa bayad mo kuron sa sa motor? Mo pagid na. Nasakyan, di ba? Tsakto na sa action boy. Kag tsakto na. Kay time na. Sige. Ay, buyong nga ta bata ni si pagbasahan. Dennis ay. Makatilaw gina sa sakon. Sige. Good morning, Anay, sa kay Pearl Buenafe Galunan, Attorney Alan Galunan, good morning. Sa kay Phil Alonsagay, of course, kay Miss Sife, Compuesto Tubiso, good morning, man. Always man aga-monitor. Angel Ping Placido, kag si Abana, kuno dira sa Singapore, good morning. Maria Luisa Artesano Iligan, may agaman. Sa kay Mike Libuon, gali, good morning. Dotaya naman kumalipat sa migo ko. Mike Libuon, good morning. Ara sa sumong pamatiid.
Ipa-boyfriend ko na siguro kay, ay, may boyfriend na galing si Ann. Hambal ni Miss Nona. Ipabasa ko lang si Mo silently. Hambal ni Miss Nona. Guya, na ano. Hambal ni Miss Nona. di Namianit ko niya kay makita. Miss Jack ay ginasuportahan niya ko. Nasupport siya ka? Oo. Di na mo ta sa ARB. Di ko din makita ARB teens. Diba? Thank you, Kuya Miss. You're so very, supportive. Sabi ko na ikong patsyon niya. Basi na sa lalala sa Hindi, pag-type. support agad ko na yan. Basi na miya da ikong patsyon. No! Stand by na kita mga aksyon. Sa Aksyon Hotline with Aksyon Artayopon. Ang inyong ringan news team. Aksyon and Defensor. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.